Mayong hapon sa itong sinipalangga nga mga tagpalamati. Sa itong sa mga suki sa kanginan mayong hapon ged no mabugnaw kag maulanon nga kapunanon dari sa Dekbanwa sang Bacolod. Although hindi tagid mapaktan ang mga nagakatabo sa aton palibot kay ina tama kapang tama kainit apang gulpi lang nga nagbubo ang mabaskog nga ulan. Hindi tagid mapaktan that's why nga kinahanglan naton ang maghinay-hinay lang dira kag hindi gid magpadali-dali nagpilit siya na tinatugnawan man gulpi. But anyway, okay kid. Ang inyo dira mga ang aton dira mga palangga nga mga tagpalamati nga nagahilay-hilay, iban man nga nag-alerto, pamati na sa nagakatabo sa karon sa iton palibot, especially ining wala lamang madugay nga gin-report nga shooting incident dira sa Barangay 3 diri sa Dekbanwa sang Bacolod. Hulat-hulaton may naton ang update dira, no? Hulat-hulaton naton ang development angot sa sinang flash report hilin sa iton patrol nga wala gid lamang may dugay gindulo man sa action BBB ni action John Diaz. So sa mga development angot sa sina iya nga hitabo dira sa Barangay 3, bantayan naton dari sa This Is My Life. Sa mga nagahilay-hilay kag nagapahunay-hunay dira, especially sa itong mga young ones, musta lang da pamatsyag kara nagtupang ulan ay ho, pero mayo ba lang inyo pagpaniyaga? Paamo ka na mula Tita Wilma. Okay lang ina siya sa gihapon. Sa ito naman mga palangga nga mga tagpalamati dira nga ara sa ilang mga radyo, sa gihapon upod ang inyo kubus nga alagad. Sa inyo mga lilisuan, ara kita sa 684 kilohertz. Obdenay kita tub-tub dak na alas stress kag sa mga naka-FB live naman dira via Facebook page sang action na Radio Bacolod. Okay lang sa gihapon inyo dira mga comments, inyo mga reaction and greetings ara lang sa iton sa ni chat room kag pwede na iton ma-like, pwede na iton ma-share, pwede kita ka-send sang stars sa iban man iton nga mga balita nga ara dira nakabalhag sa amon sa ni Facebook page nga ginapatigayon sa amon sa ni News Center diri sa Action Radio Bacolod. Pwede ginato ni na malike kag ma-share. Pati na mga dalag ko nga mga breaking news, mga flash reports kag developing stories. Iban pagid nga mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Siyempre sa ilang mga radyo, kag na mabulubudla iya ang data, ara man ang aton sini nga text hotline, pwede ninyo dira mapadalang inyong mga mensahe. Type kag send sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Okay na. Pero samtang kita nag-aagan ang angan-angan man no, sa mga development sa natabo wala gid lamang madugay nga shooting incident no ti hingalitan taman no ang aton madulong sa karon pag may time Tita Wilma, di ba? Bantayan lang ang aton sinitag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iyang adlaw. Lingaw-lingaw mo lang ng aton nga bisan paano, yes, malingaw gid kita na kung kisa makakusmod kang makayamid ka mo dira. Pero sa nahambal naman ni Tita Wilma, kalingawan lang na iyang aton. Kung sa mga pagkaon, panakot lang na iya sa adlaw-adlaw nga tanan nga ma-encounter naton sa aton pagpangabuhi. Oo. Di okay lang na siya, Tita Wilma, no? Diba? Okay kid. Kag pag may time ti aton man sulat, dugay-dugay, basahon kag idulong man ni Tita Wilma sa inyo. Pero mga mustagid kuya anay above all sa mga basketball fanatics kay na. Congratulations sa mga nagdaog, pasensya sa mga napierde, pero hindi lipod sa aton ang mainit nga enkwentruhanay na sa Golden State Warriors kag Boston Celtics, di ba? Pila ng standing sa karon Tita Wilma, 3-2 na no? 3-2. Tibantayan ta kay sa madason nila nga hampang na sa madason nila nga hampang sa Game 6 didto na yahiwaton sa hometown sa Boston Celtics sa The Garden. Amo nang siling naman neton bala nga hometown advantage bala mapatas kag
makapaabot kita sa Game 7 o kung tapuso na gid lang sang Golden State Warriors. Inaiya kalingawan manadugang naton iban gina seryoso na iban ga ilinaway pero aton bisan paano makahatag sa aton kalipay, di ba? Sa mga basketball fanatics, go lang kay bantayan naton ang Game 6 sa maabot naman nga Biyernes. Hunyo 17 tuig 2002 alas 9 sang aga Philippine time. So mabatian naman ninyo diri sa Action Radio Bacolod ang live coverage sa Game 6 sang NBA Finals para karon iya nga tuig. Kabaga pamati man kamo dira o pud kay Action Boy, kay Action Art, di ba? Malingaw pa kamo o sa paglingaw-lingaw ninyo, may ara pa nga wala labot kay enjoy kamo sa games. May ara pa kung swertihon kamo, may premyo pa kamo nga magawa sa Action Radio, di ba la? Okay, padayon Tita Wilma. Masiling pakutani kung ano akon i-share naman nga informasyon sa inyo sa sininga hapon. No, natungod naman sa mga bibig, pero pag may time. Antes man magbasa si Tita Wilma sang aton sulat sa sininga hapon, importante anay para man sa aton ikaayong lawas. Siyempre nga aton man, Dr. Pinoy Squalin. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang sa mga naka-online dira. Mayong hapon lang da. Sir Meleli Uligo, good afternoon. Yes, ada man si Sir Armando Cabiles sa Ontario. Good afternoon. Salamat gid sa pag-upod ninyo online kay Tito Wilma. Kay Antonio Beronio. Yes, good afternoon man sa imo, Tony. Sir Meleli Uligo, thanks for the big heart. Good afternoon man sa imo. Kabalo ko, ara kamo dira. Kay gusto man ninyo mamati sang update sa shooting incident dugay-dugay bantayan ina. Na? Kag ara si Sir Meleli sa Banis Cafe live. Ara lang sa highway sa Barangay Tangom. Gainulan gid man sir, bisan diri sa amon kibot ko nga nagbundak gulpi na. Please ma'am, tamyaw kay Ma'am Vanessa Starr, kay Doc Matt Mayo, Chinky Dilag Donawala Mark, kay Alex Montesa, halini na kay Sir Mileli na. Ani boperte man ni. Pwerte man si Inday ani lignave kay iyagin Rambol ang iya sining account name. Si Evangelina Althea Segovia. Good afternoon, Tita. Yes, thank you, good dear. Dira man sa Handumanan, watching from Handumanan. Sa Rufino Era Gabino, mayong hapon man sa imo. Milko Belio, mayong hapon, Tita Weta, Miyo Kudagali, Belio, and Vargas family sa may Isabela. Salamat gid, Tita Wilma. Milko Belio, good afternoon. Kag may damo gid nga salamat. Si VJ, Tito VJ, good afternoon. Salamat gid sa pag-upod kay Tita We. Kag kay Mama Muman, mayong hapon lang da. Dira man sa Central nga bahin sang Negros, dira sa Canlaon City, sa Barangay Masulog. Kay Nini Kabaytas, mayong hapon, kamusta gid sa bugos nga pamilya, and congratulations sa inyo nga duwa ni Tutu Edmond. Kabalukan na kung ano ina. Congratulations para sa inyo anak, di ba? Bugal ina sa isa ka ginikanan. Accomplishment na isang ginikanan, di ba la? Kamusta lang da? Na? Novi Magapan mayong hapon, Tito We.
Bisan nagaulan padayon gid sa pagpamati sa matawong nga programa ni Ma'am Wilma. Sir Melilio, o na paamo kay na. Diding alojamiento mayong hapon action Tito Wilma kay Suzette Pahi Morgan. Good PM Tito Wilma. Please greet sa imo Ma'am Suzette Pahi Morgan. Sinday at Tia Kim Eriman mayong hapon man sa imo. Good afternoon to looking nice shoes sa imo outfit. Thank you, good mom words. I like it. Kag bisan maulano ng panahon, ari kami gihapon malipayon sa pagpamati sa imo makalilingaw nga programa. Dali gid lang. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kita na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Pasyahan man sa tubig, balikhinin ang sa loob. Star Wax Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax floor wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina, kinahanglan mo sang kabulig sa pagpangabuhi. Kinahanglan mo sang suplemento nga nagaangkon sang kusog para sa pilugad law nga buluhaton. Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule. Pirmi mo tandaan nga may mga nagasalig sa imo. Gani bawal ang magmasakit. Pangitaa lang ang tatak Sed Marketing. New approved therapeutic claims. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief, the end. May isa pagid ka nanay. Naglabas ang brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Bangot kang iyaging gamit. Champion Blue Long Bar. Sulit matakas ang Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga. Tita Wilma, pero since nga ang aton oras daw ginahurot lang or daw ginahugot lang alang-alang kita na karon. Akon lang gid mahatag sa inyo sa sininga hapon hindi sa mga gustong magnami, bala, mara naman siya. Sa mga gustong magnami nga magpula-pula ang inyo lips, ang inyo mga bibig. Kung hindi magpula-pula, no, gani, magpinkish ang inyo sini mga bibig or magputi. Hindi kami ada mga tao, no, nga palang gitom ang bibig, palang gitom lipong, sorry. May ara nga daw ka grayish, di ba? May ara nga kaitom. May mga rason man akon nga aamusin ang itsura sang ila mga bibig, na? Pero nami, gidya ang medyo maputi bala nga ino do natural no may pagkapula-pula nga bibig, pinkish nga bibig, pero kung lain naman ay mahambal taya nga ang shape sang bibig na kami araya pouting lips, may kissable lips, di bala mga amoy na ang important ang ako naman diya nga i-share sa inyo para nga magputi or let's say maghagan-hagan ang kaitom sa inyo bibig. Kag mangin pinkish siya or mangin reddish siya para nami man tulukon pila da sang aton ma-share sa inyo karon nga hapon. Ano Tita Wilma, kabalo ka mo kung ano ang mga rason kung nga aga itom ang bibig sa isa ka tawo. Ining ultraviolet rays o kung UV rays sa linis sa silak sang adlaw magkapaitom na sang aton sini mga bibig. Magluwasin na ang inyo pagpanigarilyo. Kunya una ya kay tiara ta na-expose sa silik sang adlaw ardas ta Wilma. Ang inyo pagpanigarilyo, inyo lina sa mga nagapanigarilyo, nan. Hindi ba lang notisya ninyo na mga nagapanigarilyo kay itong sang inyo bibig na. Ang pag-inom pagid sang nanari-sari nga mga colored nga klase sa mga ilimnon. Ang kafe, ang tea or tsaa, ara man. Or depende man sa inyo mga sulundon sa pamilya, may ara gin nagatuhaw. Di ba la? May ara man nagatuhaw. Okay, ina tungod na sa atong sini mga bibig. But anyway, daligid lang. Na? Daligid lang kay may ara kita developing report angot sa natabo dira sa may barangay 3 nga shooting incidents. Ada sa atong linya sa karon si Action Zil Minardo. Action Zil. Action Wilma, so sa subong ang pamilya sang biktima, no? So gayon konfirmar ini ang biktima, ang pangalan si Jeffrey Estelita C. King. Jeffrey Estelita C. King, 40 years old, ini siya Action Wilma, no? Kaga residente dira siya nga barangay at 27. Action Zil.
Palihog klaro sa iyang ngalan, dear. Yes. So action Wilma, sa atong information nga nakuha diri sa iyang utod, ini ang victim is si Jeffrey S. Pilita C. Kingsing. Ang apelyido na is C. Kingsing. Ini siya action Wilma. Ang pangalan sa o kanang apelyido sa victim. Ang pangalang first name is Jeffrey. So nagapangidaron sa 40 anyos, no, kaga sa atong info pag nga nakuha diri action Wilma, nga ini ang alleged, no, ginalagas iniya sa suspect halin dira sa may DS Aquino Drive. Kasi na iyang magulang kagina nagatawag pa ni dira ayon sa may Lasal, nagbakal pa ni siya sa sudan. So nagatawag pa sa daddy kung ano ang sudanon. So kagina pagkapadulong ko diri may mga istorya action well kung may mga information nga halin pa lang sa Lasal may nakabati na apat na kalupok going diri sa Ramos sa DS Aquino Drive. Which is ini nakakonclude ang mga pumuluyo man diri nga tabi nila gani ara ang tirokay gid o kung ang insidente gid sa Maya Ramos ayon. Pero diri nagadalaga na pa niya ang salakyan nung asa diri na sa Maya Barangay 3 sa May Bonifacio Street. So far action Wilma amo ina ang latest update subong kagang soko no ari naman na diri nga nagakandak sa thorough investigation action Wilma. Yes, so subong action Wilma, so amo ina ang latest update diri sa may area kag ginahulat no kana gina-interrogate pa man ang pamilya sini ang uton no presidente ang uton sini sa victim ni Jeffrey na babae so ari man diri subong ginapamangkot pa sang soko kag local investigator sa police station to action Wilma. Action Zil? Yes. Sa nakita ni mo nga pamilya sang biktima dira ang ara dira ginikanan niya or mga utod niya? So gina action na ang ari diri is ang daddy ako nang amayo sini subong ang utod niya nga babae ari diri subong. Wala ka ba sang may nakuha nga detalye kung ano na mga or na nabatian mo sa ila kung ano mga posible rason sang among nga hitabo? So subong nga action na hindi ka makapahayag kasi sa media ang utod yung tanguaan mga itong sa may istorya pero daw ara pagin na sa state sang shock siniba na action na ako nagkatibot sa natabo kaga kagina no ini ang amay so hindi pa makita naton kung ano ang emosyon sini nga mahatag man kaga ginahulat-hulat sa diri ang dugang pagin nga mga information sa nagluntad nga insidente action Wilma. Okay, Action Zil. Yes, so tinguhaan natin nga makakuha pag ito sa dugang nga detalye regarding isniya sa nagaluntad nga insidente. So mag-antabay lang kita Wilma sa nga dugang pagin nga information. So live kita diri sa area ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Okay, aton nabatian live gikan sa itong Cine Patrol si Action Zil Minardo. Kagaton manabatian ang development angot iya sa among nga senaryo nga shooting incident nga nagluntad wala gid lamang madugay dida sa bahin sing barangay 3 no diri sa syudad sang Bacolod kag may ara na identification sa biktima nga ginkilala siya kay Jeffrey Zing no Jeffrey Zing 40 anyos. Ang development nga nahatag ni Action Zil sa aton among ara na ang pamilya kag so far arang amay. So kung ano man ang mapahayag sang pamilya kag kung ano man ang investigasyon, dugang informasyon nga ma-feed sa aton patrol, bantayan ina sa pilaman ka mga public affairs program o kung dili man sa This Is My Life, dugay-dugay. Alas 2:37 na Action Radio Philippine Standard Time. Abaw, at ibalikan tayong tupiko ta. Pampatahom kag pampampula, papinkis-pinkis ang inyo mga lips. Ito niya kalingawan niya, may divert naman gamay ang inyo sinibalang nga mga atensyon. Mga palanggay na ito nga mga tagpalamati. Tiyan mo ito siling ni Tita Wilma, wala gid lamang madugay anong mga rason sina na kung nga nagaitom ang inyo mga bibig, ti kung nagapanigarilyo ka mo, may araman na rason tungod man sa mga ginapang inom naton, pwede ta
day kabahi, pwede tada malaki pang kaugalingon na itong nga nagainom kita sa may mga colored nga mga ilimnon. Bisan sa mga juices, di ba may ara nga may color ina, no? Inom ka dragon fruit, nga tama ka siri-siri sang iya sini colored, tama ka dark, kaya ang imo dila, kang imo bibig, ga purple man, di ba la? Mag-inom ka siya. May ara man na may mabilin sa imo bibig. O, kung hindi gani, sa mga nagapangapi, ano bi maobserbahan niyo sa mga palakafe? Na, isa pa na. Pero, may aragid, mabulig ang pila ka mga bagay para nga maangkoy na ito ng gusto ninyo. Pinkish or pula-pula. O kung mapahagan-hagan ang kaitom sa inyo mga bibig. Kay mayaramang kisa ti sulundo na mo niya tita we. Yang mga maitom sa bibig mo na importante, may bibig. Diba la? Okay. Ang isa dira nga mahagtag na ito sa inyo, kay nabasahan ko ginabin mo, siguro amo ni bala ako ni share naman sa ila. Kalamay or sugar, sugar kag butter, no? I-scrub mo ina siya. Paano? Hindi una, kabalo kita nga ang sugar exfoliant na iyang sugar. Di ba la? Na ang iya sina nga purpose sa iton para makakas ang mga dead cells nga ara sa gwa or ara sa ibabaw nga parte sa aton mga bibig. Amo nang purpose ng kalamay. Ang butter naman para nga mag-oil. Para mag-oil ang imo sa ni lips. Himuon mo, kuha ka kalamay kag butter. Himo ka nga sugar and butter paste. Diba? Himo naman ta na. Sugar and butter paste, i-mix mo lang ina sila. Isa, let's say, tunga sa kutsarita or isa ka kutsarita kag tunga nga sugar, i-mix mo sa isa ka kutsarita nga butter. So, kung mo na imagine nun, ano na itsura na. Pagkatapos, i-scrub mo lang sa imo lips. Kanami pa man sang shape sang lips mo. Kung itom, hindi siya nami lang daw. Pero ayra. Once nakahimo ka gani sang sugar and butter paste, i-scrub mo lang ni sa ibabaw sang imo lips para makakas ang mga dead cells. Then, malimpyuhan. Amo nang himuon mo na 2 to 3 times a week. Hindi nga adlaw-adlaw, no? 2 to 3 times a week. And then after that, amat-amat nga manotisyahan nimo ang maayong epekto sa imo sini mga bibig. If not naman, may lemon da, mahal titawi ang lemon, no? Mahal subong lemon, no? Mahal ang lemon, may kalamansi da, na may tanom da ang kalamansi, dali lang na kakabalugin kita ina mga maaslom natural bleaching na sila yan, no? Pwede na siya nga magamit na ton nga pang-fade kag pang-paputi sa aton lips, kag pag-lighten sa mga dark spots, di ba la? Tungod sang, kabalo naman kita, tungod sang kaaslom sini, na may natural bleaching sa nahambal ni Tita We. Ang himuon ninyo dira, pugaon, sliceon syempre. Pag puga, i-massage ninyo ang juice na sa inyo mga bibig before ka magtulog. Pero kinahanglan, inang i-adjust butangan nyo man jutay nga tubig. Para nga hindi siya tama ka strong. If not, honey naman. Ang honey, pwede nyo ibutang sa inyo bibig kada gabi. Ipamalhon, kag pabayaan nyo lang tubtob mag-aga. Kag mo pagbunlaw. Budlay lang kung may subay, kay basi kagat ang imo bibig kag magdamol. Pero hindi, effective ang honey. Ang ang coconut oil, pwede nyo na i-scrub sa inyo bibig. Kaya nga, makakasang coconut oil ang mga maitom nga patches sa imo mga bibig. Kag makapahumok pa, na? Makapahumok or makapalumok sang imo mga bibig. Kag pag Tita Wilma, makahatag sang maay nga resulta. Pinkish or reddish nga colors ang inyo mga lips, di ba? Nami, iya kung hindi itom ang imo bibig. Gamay lang na nga mga bagay ang aton sa ni ma-share, pero mapuslanon ina para sa inyo. Kundi para man sa aton tanan. Ha? Okay, amuli na siya kasimple. Alas 2, okay, tama, alas 2:42 na. Action Radio Philippine Standard Time. O relax, anay. Pagbalik ni Tita Wilma, pag may time, pagyan, aton horoscope, bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign. Pagkatapos sa ni. Okay.
Zuzette Pahi Morgan lihog lang ko greet my twin sister. Okay na, no? Happy birthday, no? Kay Josephine Petiza, kay Janeline Paniero. Again, happy birthday to you both, no? Kag Marivic Rivera Delgado, monitor lang ko di sa Santa Rosa, Laguna. Wow, kalayo sa imo pero nangin malapit na. Action Wilma de la Peña Peña Villaflor. Good afternoon and more power. Sino ang imo ginagwit? Hindi, kuya si Wilma de la Peña Villaflor, na? Ako ya si may action sabi Action Wilma Andupina sugad to na ko. Hindi, Marivic Rivera. Anyway, thank you so much, na? Ara, naging koreksyonan niya. Thank you, dear, na Let's Familiar. Tito Emma yung hapon, pag-wait lang ko, family Pabiliar watching from Talisay City. Sa mga taga-Talisay, sa Pabiliar family, thank you, mayong hapon. Yes, Sir Manuel Jan Ong Gran Kapal, salamat man sa imo, na? Salamat sa imo, Purple Heart with a Rainbow. Good afternoon, Ma'am Wilma. God bless you and more power to ARB. Yes, Ma'am Elizabeth Gamala, likewise, Ma'am. Thank you so much. Thanks for the prayer and love, na? Yes, Ma'am Aina Sinoro. Okay lang na siya, na? Kay Liza Montecastro Narciso, na? Sa imo, Ma'am Liza, salamat man kay John Serna. Kay Mayumi Goda, kay Ira Kabansagan and Ventor Talurong. Kay Marivic Rivera Delgado, kay Arceli Tanyo. Yes. Kay Strom Red, tina-account. Strom Red, hi and hello sa imo. Janeline Mondregon, kay Perlene. Raymond Ramos, thank you, Gid. Kay Inday Christie, salamat, Gid. Kay Manuel John Ong. Again, Milko Belio, bara kadagali, ha. Ani leg, nabasahan ko na kagina mo ningin koreko, Evangeline or Evangelina. Sakto na? Sala lang ko, guro. Basta si Govia, kay Juvie Munares, yes, thank you, and thanks for the love. Pag may time, balikan ka mo ni Tita Wilma. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tiun sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang texture sa messenger. Tawag ko lang advance happy birthday kay Mama Rufina dira sa Gilungan nga pamati gina siya ta adlaw-adlaw sa imo. V Mar ni sang La Carlota. Salamat gituto V Mar. Alas 2:48. Okay, ma-horoscope si Tita Wilma Hingagaw. Sa mga nagahulat sang ila sini mga zodiac sign, ari na ang inyo sini mga horoscope. Karon nga Martes, Hunyo 14, tuig 2022. Unahon anay nato ng zodiac sign nga Gemini. Yes, mga Gemini, amoy ni mga natao Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Mga Gemini or Gemini, kung pwede karon nga adlaw likawan nyo ang makigbais baladera, na? O kung magbayluhanay sa mga opinyon, tapos lalisan, likawi lang ana-ina. Abi mo mangin happy ikaw sa love life mo tungod may maayo nga balita ang imo nga loved one. Imo mga schedule arigluha para hindi man ikaw magsala-sala. Tungdan mo man sang maayo ang imo trabaho nga may bugos nga katampad. Ina ang imo sa ni horoscope for today, Gemini. 6, 13, 26 kag 37 mga maswati nga numero, white or dirty white ang imo lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Kinanglan mangin mahinalungon ang mga Cancerian karon nga adlaw. Inyo sitwasyon financial, angot sa kwarta, mag-aayong inyo sine financial situation. Kung padayon man kamo nga magabakas na, hindi ka mo magpabaya, hindi ka mo magtinamad. 7-8, Justice 7-26 sa mga maswerte nga numero. Violet is your lucky color. Yes, mayong hapon daanay, Nanay Angelica Batangas, or Angelica Batangas, kay Luisa Libo sa Purok Mabinuligon, Barangay Felisa. Hi and hello, na? Kay Felipe Rigacho, there is a Zone 12 Sandumanan, ga-monitor lang kami sa Action Radio. Di wow, salamat gid, no? Salamat gid sa inyo kag maayong hapon dira. Kadtuan ta Tita We, ara na ta sa Leo. Ang mga Leo, mo ining mga nataw Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Mga Leo or Leong, ang inyo bala ginahandom or ang gusto ninyo, maangkon ninyo ina. Sa mga singles naman nga mga Leo, tikon may nobyo, kay plano ninyo mag-settle down about relasyon nyo magaresulta gid sa pagpakasal, planuha lang sa maayo. 5, 12, 32, kag 39, mga maswati nga numero, sky blue is your lucky color. Mga Virgo, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mga Virgo or Virgo, pwede mamati man kamo sa advice nga ginahatag sa inyo. Hindi ka mo magpadala-dala sa inyo emosyon. Kung ano man ang inyo ginabatsyag, mayo lang kung ang inyo ginabatsyag pang okay lang bala. Pero kung inang nagapasingit ka mo, kag daw nagasilabong balityago nyo, control yourself. Ang makapaumpaw sina, kay nga may ara maayo nga balita nga mag-aabot sa inyo. 4, 8, 15, kag 36 sa mga maswati nga numero, mint green is your lucky color. Katuan natin ang Libra. Ang mga Libra, Setyembre 24 to Oktubre 23. Guro damo kwarta mga Libra. Pero abin ninyo hambal sa inyo horoscope kung may ara agin man dira kamo kwarta, likawan lang anay. Hagan-hagana, no? Likaw-likawan lang anay. Sobra-sobra nga paggasto.
Kung may transaksyon, pati gayunon temprano pa para hindi ka magnanganga wala resulta. 3-4-20 kag 40 mga maswati nga numero sa Trini. Yellow is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ay mga Scorpio, Oktobre 23, tubtub Nobyembre 22, yes, Scorpio. Kung ang imo na pagpaninguha, kag ang imo na pagkamapisan, kung sige-sigihon mo na, mag-aayuhan ka sunod sa imo horoscope. Ha? Kag inang imo mga ginapang obra subong mangin successful ikaw dira. Uno, Justice Ace, Justin 9 kag 37 ang mga maswati nga numero. Garnet red is your lucky color. Una pa lang ina ang mga zodiac sign para sa aton horoscope para man karon nga adlaw may ara pa dugang sa aton man pagbalik na kay Merazol Gonzalez Turnea, kay Felix Bro manong Felix mayong hapon lang kay hindi Homa Lumina mayong hapon. Tuto Philip Ken Alonzo Guy, kamusta lang kag salamat Ken. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos ang mga ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas, ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan. Pamo ka na aragid siya naga-monitor kay Tito Wilma adlaw-adlaw. Dira man sa Antipolo Pontevedra kay tatay na po Ipinosa or Espinosa 5413. Madamo gid nga salamat. Dali gid lang kay tapuson anay ni Tito Wilma mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Sagittarius na kita. Ang mga Sagittarius amo ining mga nataon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Sa mga Sagittarian, nagapanguna gid sa ila karon nga adlaw amo ang ila reputasyon. Kinahanglan at tubangon nyo man kung ano ang aligasyon batok sa inyo. Kung anong kamaturan at tubanga. 1-10-16 kag 34 mga maswerte nga numero. Honey yellow is your lucky color. Capricorn. Ay mga Capricorn, Disyembre 22, Tubtubinero, Justin 9. Mga Capricornian, ang imo dira obra or imo sini work trabaho, pamo ka na abi taga-igid atensyon. Tutuki ina. Kag pahinumdom sang imo sa ni horoscope. Maghalong ikaw sa pagpangutang. Hindi ikaw magpadali-dali. 2-7-9-41, mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius Enero 20, tubtub Pebrero 18, magpakitawhay kamo mga Aquarian karon nga adlaw. Makabaton kamo sang importante nga impormasyon. Maswerte nga mga numero 12, 15, 20, 30. White is your lucky color. Check to na, Tita Wilma. Yes. Mga Pisces, mga Pisces, amoy ni mga nitao, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Mga Piscian, o ikaw Pisces sa pamati, likawan mo karon nga adlaw nga mangin emotional ka. Baw kalain kung mag-emotional ka jutay tingke. Dayon mo ba siya? Hindi ka magpusong mamon karon nga adlaw. Ha, Paisyan? Kung anong imo mga ginpabutyag, kung anong imo ginhambal, tindugo ina. 6, 20, 27 kag 45. Mga masuwati nga mga numero platinum pink. Action Radio Philippine Standard Time in Pontoles 3 ay tunay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagupod sa pagpangamuyo sa aton 3 o'clock prayer. Pero maayo gid ko tapuson ko ini, na? Tapuson naton Tita Wen, di ba? Okay, ara pa dagali sa Kalung-Kalung Airport to, sa Kalung-Kalung Airport. Kay Luz Gustilio, no, mayong hapon, salamat gid. Halin kay Ma'am Virgie, no, salamat gid. Ara kita Aris, na, mga Aris, mga nataw ini Marso 21 tubtub Abril 19.
Sa dalagan sang imo dira trabaho, no, kung ano man ang ginahimo mo, Aries, dapat magpulo pa men sa ikaw sang alternative, no? Pamaagi nga maka-income ikaw. Na kung ano man ang dalagan sang imo dira trabaho nga do wala, pulo pa men sa makapaayo, no, di bala? Nga makabulig. Maswati nga mga numero 4, 14, 25, kag 38. Blue is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, ang mga Taurian, abi, paminsaran o paminsariseng maayo. Na? Kung ano man inang mga papeles nga ginapaperman sa imo o kung antes mo man inapermahan, basahon mo gid, inchindihon mo sang maayo, kag pulupinsaron mo. Kung bala makapaayo, kung hindi. Hindi ikaw basta-basta magsalig. Taurus, 2, 12, 24, kag 32, ang mga maswati nga numero. Avocado green is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon niya nga adlaw. Martes, Hunyo 14, tuig 2022. Abaw, may reaction pa diyo mo, gapalang gitom na ila bibig tungod sa pagpanigarilyo, kag kulang lang na sila pamutang lip gloss o kung lipstick dito. Yes, Sir Alex Montesa. Keep safe always and God bless Tito Wilma. Thank you, good. Yes, sir. Kaginatamyaw man ni Sir Alex Montesa. Sa gihapon si Ma'am Vanessa Star, kag Doc McMayo. Dira sa Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky Dilagdon sa Phoenix, Arizona. May damo gid nga salamat. I share dana ko no. Like and share dana Tito We. Thank you gid Sir Alex na sa inyo mga palangganaton nga mga tagpalamati nga nagupod kay Tito Wilma karon nga hapon. May damo gid nga salamat to, of course. In the Chris T. Pero nga itong sini Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Colossians chapter 3 verse 9 to 10. Do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practices, and you have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its Creator. Buwas na naman, sa wala na ito'y malabutan, pasensya na pag si Tita Wilma Padayon gin nga magapasalamat sa inyo. Stand by na sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.